Ang buluhaton sa Ginoo hindi matapos sa isa lang katao. Katulad ni Apostol Pablo, siya man nagforma sa iyang dream team. Among others, sila ni Marcos, ni Aristarchus, ni Justus, Dimas, Lucas, kag Epapras. Amo man sa ining katapusan nga panahonan, magapanawagan kita sa mga katawan sa pagbuylog pagtapos sa iyang buluhaton. Ang pagtuon subong, simanal nga pag-usisa, pagtalakay, o kon pag-review sa aton Sabbath School lesson. Isa ini kay longgong version sa aton weekly Sabbath School lesson nga ginatunan, ginadiskasan sang bilog nga iglesia sa bilog nga kalibutan. Ini ginadala sa inyo sa Media Ministry Department sa aton iglesia diri sa Central Philippine Adventist College diri sa Alegria, Murcia, Negros Occidental, Philippines. Ako si Pastor Luisito Tomado, ang inyong masonson nga host sa siniatong programa ang pagtuon subong kagari ang akon mga bisita, mga resource persons nga isa sa ila sini permi na gid nyo makita apang may bago kita mga kauturan nga akong introduce sa inyo the first time, bago pa siya palang gid na inyo makita, kag inyo mabatihan. Wala sang iban, si Sir Jen Humagdaw, siya ang iyang buluhaton diri sa CPAC mga kauturan. Siya ang web developer sa department sang MIS o kon Management and Information System. Originally mga kauturan ang iyang ginikanan halin sa Biliran, Eastern Philippines, dira sa Leyte dapit kag sa Samar mga kauturan. Si Sir Jen graduate diri sa CPAC sa Information System. Isa siya ka magna cum laude. Sir Jen, mayong adlaw sa imo. Welcome sa ini nga programa. Mayong adlawan, Pastor. Mayong adlaw sa tanan nga natin nga viewers, no? And maupay na aga sa inyo and maupay nga hapon man kung anong oras man kamo pamati at kalataw sa inyong program. Nalipay gid ko, Pastor, na giga ako oportunidad. Yes. Kay first time, although di man gid ko well versed sa Bible or the theological study, but gingaan ko opportunity gyapon sa media ministry naton sa CPAC na mag-share at mag-learn man subong nga hapon. Yes, Sergeant, thank you. Welcome gid siya. Even the first time. Maupay na aga, maupay nga hapon na kauturan. Sir Jen, Biliran, may sagol nga waray mga kauturan. Okay. Hikadua, pero may naging ninyo makita ang aton nga senior church pastor diri sa CPAC Church. Wala sang iban, si Pastor Delbert Hintapanan. Okay, originally from Candoni and Sipalay mga kauturan. Apang ari na siya di dugay na tungod si Ma'am Hintapanan ang principal diri sa elementary department sa CPAC. Wala sang iban si Pastor Delbert Hintapanan. Pastor, mayong adlaw. Mayong adlaw, Pastor. Mayong adlaw, Sir Jen. Mayong adlaw sa itong mga kaganan mga kauturan nga nagapadayon sa pagsunod sa inyong programa kag ilabi na gid sang aton pag-usisa kag pagpakib sa mga leksyon karon sa aton nga leksyon sa sining nga semana. Kabay ang Ginoo magagiya sa aton sa hantop nga pag-intindi kag sa pagkilala sang bug-os niya na kabubuton. Yes, and that's correct. Akon sa hindi pa si Pastor Delbert magbasa sa aton sadsaran nga teksto mga kautulan. Aton na naidoko ang aton mga ulo. Sa sining nga tiyon ginoyari kami. Nagapalapit sa imo. Nagakilala sa imo po ka Diyos. Amon ini ginatugyan nga pagtuon. May the best will come out sa amon mga diskusyon sa sinigid nga tiyon sa ngalan ni Ginoong Hesus nga amon manunubos.
Amen. Yes, Pastor Delbert. Na ang Tesalonica, Kapitulo 5, versikulo 18, nagasiling ang pulong sang Ginoo. Magapasalamat sa tagsa kabutang. Kaini amo ang kabubuton sang Dios kay Kristo Jesus ayon sa inyo. Yes, and that's correct. Pastor Delbert, ari na kita sa katapusan nga yugto kung sa Cebuano pa. Sang pagtuon naton sang libro sang Colosas. Ginsulat ni Pablo, kabalo kita sang background sang Colosas. Nga si Pablo ara sa ano ni sa may sulod sang prison. Sa iya nga pagsulat sini Sir Jen sang Colosas sulat letter to the Colossians. Wala din si Pablo nakakita sa lugar. Ito ara sa prison. Pero ang iya nga ginpadala, ang tao nga na-converter dira sa may Pilipos kag sa Epesos nga mo si Epapras. Amo ang nagdala sa maayong balita dito sa Colosas. With the help of Paul, tayo napundar ang simbahan. And then, after several years, may mga challenges nga nagabot. And this is what Paul is trying to tell. Ginsulatan niya. Despite of all the challenges that you are facing, let's rejoice. Number one, ginaniya. Nga tugang, magpangalipay kita. And then, karon may mga challenges. Now, the final, the finale sa iyang sulat. Okay, nga nag-reveal o kung nagpahayag si Pablo nga may ara siya nga network of co-workers. Yes. Ano pagid pastor ang aton nga paabot diri sa aton pagtuon sini nga semana? Sa nasalim na pastor, no, ang kanami sa kay Pablo bisan sa Epesos karon sa Colosas, bisan pa sa ginhambal niya sa mga taga Tesalonica, magpasalamat sa tanan nga butang kay ini amo ang kabubuton sa Ginoo ayon sa inyo. Ang pagkamasinalamato ni Pablo wala diyan sa circumstansya amo gid gihapon. And then we will be learning, as you have mentioned, nga bisan si Pablo is hindi siya personal nga nakabisita kag naghimo sang missionary work, pero I mean even he is in prison. Ato siya sa prisuhan, but his mind una-una himo sa mga taktika kag pamaagi metodo kung paano ma-reach paagi sa mga convert hindi mismo sa galingon ato ang mga tao nga kinahanglan pa naton labuton sa mga balita. Paano ma-strengthen ang Colosas kag paano makahimo missionary work sa iban pa nga Sir Jen, ano pagid ang aton ni paabuton sini nga semana? Kanami to sa ginambal mo gina pastor na si Paul gid kilala gid na siya in rejoicing no sa mga una pa nato na lesson na tanang ginahambal niya rejoice. Pero diri sa aton chapter this week is makita nato na may mga pagkabudlay na gid face si Paul. Pero diri nga manatay makita naton na as someone na working in the ministry, hindi niya lang gid kaya isa. Yes. Amo na nagtawag siya sa mga mga friends, mga amigos, selected few that will comfort him during his time of troubles. Ay Sir Jen, sakyan ko yung word comfort. Nga magpalipay siya sa sulod ng prison. Even though nga si Paul nga silang let's rejoice, yet still he needs some comfort. Ang comfort hindi kay physical, nga tagaan siya, masahe siya. Pero ang comfort, nga mabatian niya ang mga report. Good reports halin sa field. Okay, kay may network siya. Nga padala, amo na siya. And then, nagabaton siya sang balita, come and go, na may balita dayon, masulat naman siya, malaygay naman siya, and then mabato naman siya balita, sulatan niya ng liwat, and that's it. Lesson on outreach. Pastor Delbert, ano diri ang sunod kontinedo sa nasilina natong kagina pastor no si Pablo ara sa sulod sa prison. Pero in all his life sa iya ministry naglakat siya siguro sa mga masusubra sa 13,400 ka mga milya. Mga ara siguro sa mga 21,000. 21,000. 21,000
Kilometers. So, Na. masubra lang. Oh. But imagine amo na kabudlay kag kalayo ang imo Lakat lang. except by boat sa iya travel by boat. So imagine amo na kadako ang imong laktong kisa ako makapamalandong tani pastor no kung kaisa makaagi ko lakat mga 15, 20, 30 ka kilometros the most. Pero kung kaisa daw mga reklamo na ta sa Ginoo. Gani, Lord. Palakton mo ko amo ni kalay pero when we look at into the missionary journey of Paul, wow, 1,000 of miles. Pero out of this 1,000 of miles, ang iya isa ka strategy, naghimo siya sa mga tao nga ibutang niya. Kag naghimo man siya sa mga tao nga makapalapit sa iya kag makabisita to strengthen kag ina na mention naton sa mga kauturan. Though he himself hindi makaabot, but he want to encourage the brethren not by himself but by the person nga iya ginpadala and the leader nga iya ginpadala. He is really strengthening the brethren. Yeah. Kag diri mo makita pastor ang kasinsiro blas ang tao. Oh, kati ang iya surgeon ang iya pirming award thankfulness, magpasalamat, magdayaw sa Ginoo. Despite bisan sa prison ginabartolina siya pero ang mga pulong gagawa sa iya, mga sulat nga ginasulat is all rejoice in the Lord. Imagine mo ni 21,000 kilometers ang insulat. Kagtiyan mo na siya. And then, yes, Surgeon, ano pa gid ang sa Sunday natong election? Mutong ginambal gina ni pastor gintapanan na nagsiling siya nga kay si Paul damo na siya gani gina problema tawag man siya sang iya mga kabulig dira and namian ko gid the way na mag-choose si Paul sang iya mga ang magbulig sa iya rather yung ang pangalan na si Tychicus kag si Onesimus and makita naton dira pastor ang the way na magpili si Paul is very wise gid and very smart kay si Tychicus kag si Onesimus dumay different sila may pagka-parallel sila ang siling diri sa Colossians 4 verse 7 na si Tychicus is a beloved brother is fortunate. Meanwhile, si Onesimus, gin-describe din na he ran away from Philemon. Yeah, slave na siya. Oh, slave na siya. Ran away slave. Oh. So, in other words, pili si Paul ng isa ka very fortunate nga tao at isa man na slave or nubo lang ang estado nga tao. So, dira makita naton na because ang pinakapunto ni Paul is to comfort and to encourage. Ang gitawag niya tao is someone who is trusted, kay fortunate siya, and someone who is tested para makapag-encourage man sa mga tao sa Colossians. Yes, and that's correct. Onesimus, a runaway slave, ginpabalikan ni Pablo sa iyang master. Oh, pero nakita niya ang pagka-trustworthy, pagka-masinaligan sila mga tao. Nga mong iya emisary sa mong iya ginapadala, nagabaton siya sa mga reporter sa ila, and then ginapadala niya ang sulat pagkadto sa iban. Hindi lang sulat, verbal manguruing, ang balon mo, ang mga taga-Pilipos, ang balon mo, ang taga-Colossians, nga mo na, support ano. Yes, do you have some more, Pastor? Sa sini nga punto, Pastor, aton makita si Paul, he is thinking strategically as missionaries. He think about Ephesus, Corinth, Colossus, Thessalonica. They are the center of trades and business. influence sa sinang panahon. So, kung may ma-reach ka dira, and then naturally it will influence. It will multiply. And then by mentioning Onesimus, Paul on the other hand, he is also training new converts into missionaries. Yes. So he thinks strategically and then he trains. Yeah. Kaya hindi lang niya Jews ang iyang ginpantawag. Mga Gentiles pa. Dayon mga Jews nga na imong Christian, Gentiles nga na imong Christian. So, nag-establish siya and then sakto na nga one of his strategies niya dira sa urban centers. Kaya tiara dira ang tanan nga negosyo. And when these people will go home, they will spread the good news. So that's it. Yeah, sa Monday, church connectivity. Ano din nakita mo, Surgeon? Why? There is a connection between among churches. Amo ni dirigin emphasize ni Paul Pastor ang importansya sang connectivity. Yeah. And sang una kay
hindi pa similar sa pareha sa panahon naton subong na isa lang ka chat, Isa lang ka sa message lang. Punta lang sa tutudlo. Yes, go ahead. no mag-connect na gid kita. Pero during this time is wala pa mo na medium si Paul, amo na dira pag nagdugang pag siya sang iya mga amigo na pwede niya matawag in connecting other people. So ang kinpili pud ni Paul that will help him connect to other people ay mga disciple pod or mga followers pod that can relate to himself. Kay makabalo siya or makatrust siya, makasalig siya that what these people are telling to the other churches is very similar to what Paul has experienced himself. Na masaligan Sir Jen, masaligan kag proven and tested ang ilang knowledge about the truth about Jesus. Okay, kag ti pareho gid sa iyang kwan pastor bala. Pareho sa iya kadedikado nga despite of the challenges, lakat lang, okay, magutuman, along the way, makasugata sa mga bandits, sugata sa mga wild animals, yet wala ga surrender. And that's the point. Yes. Yeah. Isa ko ka ma-appreciate dari kay Pablo Pastor, no? Bisan nato sa prisuhan, pero ang connection niya sa iglesia Yes. ara sa gihapon. And then ginhimo niya, ipabatsyag niya sa iglesia nga they are not the lone congregation sa sina nga city. So may ato pa pareha sa inyo nga mga tumuluo sa Thessalonica. May ato pa nga parehas niyo nga tumuluo sa iban nga city. So the point of Paul is that they are to let them feel that they are bigger than themselves. Yes. They are connected to other people around the world. Kita man nga kung kaisa kaagi man ko simba sa simbahan nga tatlo lang kamo. Kinanglan mo magpadayon kung kaisa. Kahapoy naman ibalik-balik nga 5, 10 lang kamo, do kamingaw. But if you think nga may ato pa to gali. Hindi lang kay kita diri sa bukid, may ato to sa city. And hindi lang kay sa city. We are part of a worldwide church. Yes, that's a good point. And then madasi ka nga, you're not alone. You're not alone. Even though you are suffering, you are in prison, you're not alone. So, makarely ka nga, may brothers and sisters kagali sa iban nga mga kaiglesia. And that's the thing that we are. And then ang aton nga iglesia, hindi lang diri. We are connected and we are spread throughout the world. So, ang worldview, ang iyang ang Paul was trying to emphasize nga, let's rejoice because we are not just alone. Yeah. Here and there are a lot of believers like you as well. Do you have some more punto? Amo na pa sa isa sa pinaka-namian ko na part sa aton pagka-Adventista ba ang kanang event na fellowship. Yes. Kay pag fellowship mga other churches mag-gather together into one place lang. One place. And makita mo ang iba't ibang face o iba't ibang character sa mga tao and you are just believing into that one thing that is the second coming of Jesus Christ. Siguro amo man ang gaka-feel ni Paul during this time, no? Mabatian niya, ay kamo nag-meeting kamo to, naggrupo kamo to sa Pilipos, nag-meeting kamo to sa damo sa mga kultura na kaya tiara sa prisuhan mo. May report nga, Paul, dito kami sa Kulusa, sa muning adlaw, damo itong mga kultura nagtalambong. And that's it. So that's connectivity. Yeah. You have some more. Yeah, in our time, it's very, dasig lang because of technology. Yeah. But in their time, you need to walk and you need to have the liter. Yeah. And then, radyo puwak. Palinton nga, may meeting kita, mag-gather kita, muna may fellowship kita, karon niya, isa lang katubok. Ara na. Standing perfect and complete. Ano ni Pastor? Kanami, diri sang kwan. Sang punto diri. So, nagikan sa Monday, Pastor, no? Another point nga gusto na ko i-point out diri sa Monday is that kung mag-deal si Paul nungod sa connectivity, he is fair. He cited the Jews. He cited also the Greeks. He mentions it fairly. Now, diri, standing perfect and complete. Ang gusto din ni Pablo, sa na-point out natin sa Monday, nga ang iglesia hindi lang maghuna-huna nga it is a lonely ranger. Gusto ni Pablo nga maghiusa ang bilog nga iglesia kag ang mga miyembro sa iglesia suno sa kabubuton sang Ginoo. When we fulfill our missionary duties,
that is the perfect will of God. Nga kita may ara kay gayunan na kung sa diin ang buluhaton sang Ginoo mahimo naton. So para sa mga pastors kangay ko and then missionaries, we should be clear kung ano ang gusto naton labuton sa aton iglesia Yeah. sa sina nga tuig, Yeah. sa sina nga bulan, all the way through samtang nagahulat kita sa ikaduha pagkaribal. Pastor, kanami bala, kanami gid na punto. Nga we should be clear sa aton outcome. Imagine si Pablo kagining iyang mga co-workers, Sergeant, wala ni sila sweldo. Good, good. Yeah, wala ni sila sang ginapaabot nga mga benepisyo. Yet ang focus nila is only for the work. Yeah. Si Pablo, amo lang gini siya, adlaw gabi ang iyong nona is para lang sa buluhaton. And that's it. So, they are driven purpose. They are focused sa ilang missionary. That's why, di amo nang ginatawag nga standing perfect and complete because they don't care. They are somewhat, they stand firm, they are perfect sa ilang mga mga expression, complete satisfied. Bisan wala sweldo, satisfied. Completeness nga daw wala ka na balas ang ginapaabot nga sang kulang. Ang imong hunahuna, you are already complete. Every day, every evening, you are satisfied and complete. Wow. And that's it. Yes, Sir Jen. Okay to pastor na purpose driven kay kung makita man naton subong amo man ang strategy sa sa kaaway kay ang ginhambal din ni Paul we must be purpose driven. Ang strategy man sa kaaway yung butang man sa mga distraction around us. Yeah. Makita nato sa panahon naton subong nagdamo gid distraction Yes. makanami man sa atong kabuhi Yeah. pero that is not our main purpose during the time pa naging sa time pa ni Jesus. So that amo na ang the reminder diri ni Paul that we must stand firm gid sa aton goal, that we Yeah. must be grounded and steadfast, Amen. no? Grounded and steadfast. And then, perfect refers to the perfection of character that finds its ultimate expression in sacrificial love. Kanami. And then, complete, satisfied, fully. Nga wala na kasang hanapin Pangitaon pa. pa. Oh, and then, all the will of God. Okay, it's all comprehensive. It's all. Sa aton pa, wala na ginisla pastor ya guru negosyo ng iba no. Hara na lang gid siya focus dira. And then kapag depende lang sa mga kaluoy sa mga kauturan paghatag sa ilang mga kinahanglanon. Yeah. Living in this world na kaya na niya mo na atong slogan si PAC, in this world but not of the world. Yes, Pastor Delbert. Of all the names nga ginhambal din ni Pablo, daw si Dimas di siguro ang na-mention kag wala gid gintagaan sang nagakaigo nga deklarasyon ni Pablo. Siling lang ni Pablo diri nga si Dimas daw nagigugma sang mga butang sa sininga kalibutan. So this present world. Ang priorities ni Dimas ang presente nga kalibutan sa pagkakaroon. So personally as a pastor, no, kita taman sa kabuhi naton sa ministry kung kaisa nga kung i-estimate naton ang aton buluhaton kag contribution suno sa estimate sang kalibutan daw madala kagid, no? Amo ni kadako responsibilidad ko, amo ni ang pagpangabudlay ko, do hindi man ma-compensate. So in that way, kung tan-aw naton ang standards sang kalibutan kaysa sa buluhaton sang Ginoo, makasiling kagid nga okay, mapabayaan ang buluhaton sang Ginoo. Yes, Sir Jen. So timing ni pastor sa atong devotional sang Monday Yeah. ang about sa Christ object lesson ang hambal dito, let us make friends with the mammon of unrighteousness. And isa sa mga key text dito sa chapter sa Christ object lesson is makita nato sa Mark 8 verse 36 ng ginasiling dito ni Mark na for what it shall profit a man if he shall gain the whole world and lose his own soul. The reminder na sa aton pastor no, na hindi kita mabuhi diri sa kalibutan to earn this world, but instead let us live in this world to earn more souls to bring with us Yes, in and heaven. that's correct.
Kay kung kalibutan lang aton saligan, wala gid ta. Wala gid pastor. So, let's just live temporarily in this world to gain more souls. That's it. And then focus. I want to say because siling you cannot serve two masters at the same time. You have some more, Pastor. Ang ginahambal sa ato din ni Mark man sa Mark 13:32 to 37, kinahanglan naton ang preparasyon. Keep on anticipating. Yes. Di magpabuyan-buyan. Hindi mo yun. Be alert always. Be on Be guard. alert. No? So, I think, duwa di kabutang. Ang sa kay Timoteo naman, deny yourself. And i-purify. Denying ungodliness. Ang pagka-Diyos nun, aton ipanginwala, and then purify. Putlion naton ang aton pagkinabuhi. I think this is in the process of sanctification. The same with 2 Peter. Ang Ginoo maabot kaangay sa makawat. We do not know the timing. Ang makawat way gasugid sa atong kunsan o sa maabot. And then things of this world will melt in fire. Mga butang sa kalibutan niya ano na sa Umalagi lang. Umalagi tunawon na sa Tunawon lang niya. Pero ang pagkamatarong ikronahan sa Ginoo sa langit non puluyan. The same with Revelation. Revelation. It's about Laodicea. And let's give ourselves into repentance and then open our hearts, okay, sa control ni Jesus ang Ginoo. And then let's obtain bulawan. Wow. Bulawan nga gin tilawan gin ulay sa kalayon. Gold will come out pure when it is tested in fire. Wala nagkikita panahon, Sergeant. Tiyatay ko sa imong Thursday, ano ang the best ng mga punto na makuha natin diri, a message for Laodicea. Ang pinaka-summarize ko na diri pastor na mahambal ko sa message sa Laodicea na just like sa message sa Colossians and sa Ephesus is ang mga ginidistribute ni Paul, the message must be similar into the other churches sa Laodicea. Amo na ang mga gin-assign niya man leaders in the Laodicea are those people na makakonect sa iya kay para ang message is united sila and isa lang ang purpose pod nila. Amo na dira na makita nato diri ang stages na at the Calvary and the number 2 is to the judgment ministry, the number 3 is the millennial judgment, and the number 4 will be the end of sin, which is the final message na ang sa heaven and earth we will all be united. Yes. And that's mga closing appeal ni Pablo. Yeah. Pastor Delbert. Yeah, with the point ng panghambal ni Sir kagina no, ang langit kag ang duta maghiupod na is united. Yes. Ang pinaman lang kabutang nga naga-separate sa aton sa langit, pastor, siguro ang sala naman. Sala lang. Nothing more, nothing less. So ang kuhaon sang Ginoo hindi ang makasasala. Ang kuhaon sang Ginoo ang sala. Ang makasasala pabilin kay iya gin patawad. Ang makasasala kon iya hukman, ang iya paghukom hindi suno sa kinaiya sang makasasala. Ang ginapangita sang Ginoo kon ikaw iya hukman, ang iya man gyapon nga kinaiya nga ara sa makasasala. And that is the message of the Lord Isaiah nga Yes. take the righteousness robe of Christ, because ang ginapangita ni Christ hindi ang aton pagka makasasala kundi kun aton ginsuklob ang iya kinaiya. And that yes, the 10 commandments, the commandments which is amo ang iya kabubuton, amo ang iya will, amo ang iyang karakter is the standard for the judgment. Pero ano ang ginapangita niya sa aton kung siya mag-judge? Ang iya man gyapon kinaiya. So ang aton lang is to suklob sa kinaiya so that sin will be done away and sinners is kept in the new heaven and the new earth. Yeah. Ang uniqueness ang mensahe ni Pablo, Pastor, among the Gentiles and the Jews Wow. is Jesus Christ. Amen. Amo ginang iyang ginatigaan highlight nga through him ining aton handom nga magmatinomarnon mag ministry, and all of this is through Christ that strengthens us. Amen. Amo na siya. Live with Christ and then unity will come. Aton nga dream
of living with Him will come through Christ. So, amo gina siya. Grabe gid nga highlight ni Pablo sa iyang mensahe para sa mga Hudyo mismo who does not believe on Christ, the Gentiles the same, who does not know about the truth. Yet, si Pablo, amo ginang iya ginatagaan tutok, natagaan niya attention that through Christ, sa iyang Kalbaryo, sa iyang pagkamatay sa Kalbaryo, ang iyang ministry karon dito sa ginera sa langit, sa heavenly sanctuary, and then ang judgment millennium, and then of course one day we will all be there. Yes, Sir Jen. Ang mahambal ko lang pastor is very exact sa aton title, standing in all gid. Ang sa key text man, in everything. In everything. So tanan-tanan gid kailangan natin ng Kristo when it comes to fighting the enemy. Kay kung wala ang Kristo sa aton is hindi kita kaya. Yes. Biskat speaking lang hindi naton kaya biskat kung wala ta Kristo. Yeah. I think about it, si Paul alam na siya sa uno kay he was already a church leader. Pero kung sang wala pa sa iyang Kristo is dali lang siya ma-dominate sa kaaway. Yes, and that's it. He was thinking ang iya ginhimo kaubuton sa Ginoo. But when Christ called him, when he met Jesus, he changed the perspective. Nga hindi na magsalig sa ugalingan, kundi dito na tayo. Wala na kita mga kauturan. But nevertheless, ako nakabalo mga kauturan, nga kita nalipay sa atong pagtuon. Hindi na kita, this is the last week sa atong pagtuon sa libros Colossus, and then eventually, sunod naman ng mga quarter, bago naman second quarter next week. Ako lang pangayuan si Pastor Delbert ang iyang last nga pamilin-bilin, and eventually si Sir Jen humagdaw. Sa aton mga kauturan, please think strategically and then be purpose-driven sa aton pagpangalagad sa iglesia sa pagkakaroon. And then the last thing is, wala na sang pinaka-safe nga place sa bilog ng kalibutan samtang aton experiensya ang gumuntang sa Middle East. Magluwas lang gid sa ikaduha nga pagkarinig ng Hesus kag sa iyang ginsaad nga bagong langit kag bagong lupa. Yes. Sir Jen. Mahambal ko ng mga kauturan, pastor, na sa atong kalibutan subong damo distraction, di lang beautiful things but also things na makahadlok sa aton. But the promise of God, the reminder of God is we must surrender everything to Him because that is the will of God. Iya. Mga kauturan, akong balikan ang akong opening statement. Hindi matapos ang buluhaton sa isa lang katao. Let's collaborate. Let's help one another with one purpose, focus-driven mga kauturan sa buluhaton sa Ginoo. And eventually one day, we will find ourselves through the grace of Christ. So pod sa iya, sa wala na sang katapusan. Sa hindi pa si Pastor Delbert magpangamuyo mga kauturan sa atong closing prayer. Pasalamatan ko ang iliwat ng atong mga sponsors, Pastor Phil and Marlene Peregrino, Sir Alex Federo and Ma'am Jenna Federo Ilumer, Jimmy Treño and Anneli Treño Perdido, Iboy and Jessica Malabanan, Jet and Susan Caro, Myla and Juhan Susana, Antipas Piedad, Marlubel Lorin Hirota Lorin, Ladel Balangasco, Helen Barbasa, Dr. Leopold and Ma'am Ivy Hope Baligium, Doctors Erwin and Rhoda Hardenico, Elder Herbert and Ma'am Evelyn Tamoni, Ido and Femidon Vandes, John Luciano Joligi, and Goldie Joligi Jr., Dr. Norvin and Ma'am Rosalina Hebies. So ang Ginoo magapagamayo sa inyo amon mga sponsors. Yes, Pastor. May gugmaon kag danang Panginoon. Salamat sa imo mga pulong Ginoo. Salamat sa encouragement nga naghalin kay Pablo. Pakadto sa mga taga Thessalonica, Colossus, Ephesus, kag pakadto sa amon karon. Kabay pa ang amuman nga mga pulong, among magalig-on sa amon. Nga himuon namon ang imo kabubuton, nga amo ang pagpahibalo sa maayong balita sa nagakinahanglan. Kag o Dios, dili kami
malingkang sa mga gumuntang kag distraction sa sining kalibutan, kundi amon ipagasuklob ang imo pagkamatarong sing matutom dira sa imo. Samtang ikaw amon ginapaabot nga magaliton sa amon gikan ato sa imong langit non nga himaya. Ini amon ginatugyan nga ginapasalamatan nga ang imong pagpakamaayo amon mabaton sa ngalan kagahom ni Ginoong Hesus. Amen.